sa probinsya kag sa syudad, no? Kaya mo na gani kay na nga nag emergency meeting sila para nga ipalabot gid immediately ora mismo. Siguro tinapadala naman ni ang resolusyon sang sagunian panunsod sa Bacolod nga dapat i-reconsider nila, no, ang desisyon, no, sang National Interagency Task Force. Ang problema man ko sa national ko sa kado sila mismo do sila nga nagakwan ang nagapatuman kung may mga request gani ang local di kang aton nga probinsya kung sa do mga lawlama pero kung ila na gani ang desisyon do matyagan ko sila do wala sila kakonsulta anay, no, wala na tan-aw na ang sitwasyon sang isa ka syudad sa isa ka banwa kung sa isa ka probinsya sang isa ka riyon kung papanawagan nila sang mas mataas-taas nga level sang quarantine status, no. Kung kaysa may ginaayo ang aton nga syudad, may ginaayo kung isang aton nga probinsya, no, sang Negros, sang Bacolod, sa man sa Iloilo province kag Iloilo City, may mga gina-request sa national kisa ganito hindi nila mapapatian kadto hindi nila maprobahan. There comes nga karon sila mismo naghambal nga ang Bacolod kag Negros daw may plano sila nga ipadalon sa MECQ ti karon nag-appeal yang Bacolod kag probinsya na kung pwede i-status quo lang anay ang GCQ sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental say man ang sa Iloilo no, kay ti sa tuod lang grabe na gid ang ang sakripisyo subong sa mga pumuluyo naton, no. Kaya muna nga kabay pa nga buwas mangin positibo ang reaksyon sang nasyonal kag hopefully nga pamatian nila ang hingyo sang Negros kag Bacolod nga as is lang anay ang quarantine status sa GCQ, no. Kay ti amo ni ang ilang ayo gid kay ti kadamo naman liwat sang mapektuhan kon i-postrogin nila ang quarantine status sa community enhanced sa modified enhanced community status naton, no. Ti kabudlay kadamo sa mga problema pangadaan subong ginatubang sa aton nga mga syudad, sa aton nga mga banwa kag sa aton nga mga probinsya. Ti karon ipasaka pa nila yang level sang quarantine status, so siguro hindi naman insakto na, no. Lantawon nila ang sitwasyon subong sang Bacolod, like halimbawa Bacolod. Ang Bacolod subong sa totoo lang ti naganubo na gidman mo ang kaso sang COVID-19, no. Ti amo na nga dapat tanawon man nila lang sitwasyon kag ang mga quarantine facilities naton dito kajuta na malanggani subong sang mga ara dira naka house, no. Same man sa aton nga mga hospital dis Bacolod, no. Nagnubo ang hospitalization rate naton kon COVID-19 pangambalan but silingon jutay na lang ang pasyente sa hospital diri, no. So amo na nga hopefully matagaan ini sang aksyon kag mangin favorable ang desisyon buwas sang National Interagency Task Force before mag-abot ang July 16 nga natalana nga ipadalo ang Bacolod kag Negros Occidental sa modified enhanced community quarantine. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kaya na may nag-abot nga another vaccine diri sa Bacolod kag buwas or sa maabot nga Biyernes, no. Actually may maabot buwas gili Huwebes nga another vaccine, no. Sa Biyernes July 16 may maabot nga unang batch sang AstraZeneca, no. Do amo ni ang ginbakal sang syudad sa Bacolod nga 650,000 doses, no. 650,000 doses sang AstraZeneca maabot sa Biyernes July 16 sa Bacolod, no. Kag buwas again siling ko may maabot nga vaccine pero way ko kabalo ano nga vaccine ang maabot buwas, no. So dili ta makitaan nga damo na nga mga vaccine ang nagalabot sa to sa Bacolod kaya hopefully madugang-dugang ang pagid naton ang mga Bacolod noon nga matublokan bisan sa first dose lang anay sang
mga available nga mga vaccine, no? Kay sa record sang Bacolod City, July 9, no, as of July 9 daw pila to 64,184 na ang na bakunahan, no. And ang fully vaccinated nga kompleto ng ilay nga pag-vaccine sa ila naglabot sa record nila is 14,177, no. So hopefully madugang-dugangan pa ini ang mga utod naton nga magpabakuna mo na gani nga silingko. Ang always naton diri nga ginasulit-sulit program ta nga every time may mga vaccine nga available, kag every time nga may mga barangay nga nagapabalo sa inyo, nagatawag sa inyo nga magpabakuna kamo, hindi na ninyo inaya pag disairhi pa, no. Pabakuna na kamo kay hindi ta mapaktan ang dalagan sang kwan sang COVID-19. In fact, may mga panibag-o nga mga variant, ining Delta variant nga amo naman ang aratsada ka nagarakada to sa Indonesia. Upong siya sa Indonesia, so buta mo mapatay subong tungod sining bag-ong variant sang COVID nga Delta variant. Amo pag ang shadow ka delikado nga sahi sang bata ka COVID-19 nga dasig niya manglaton kita mo sa Indonesia. Daw nag-ala India man sa buong Indonesia kay grabe ni gud ang patay to. Damo man ang nakalamatay to tungod sining bag-o nga Delta variant. Amo na nga ang Pilipinas nagpalawig man sa ila sini nga travel ban sa pungsod sa India kag iban pagid nga mga Asian kag Middle East country, no, like ang Pakistan, ano pa gito, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates, Oman, no. Amo ni ang mga lugar pungsod nga gin-ban ana ang travel diri going sa Pilipinas, no. Ang desisyon kay Presidente Duterte ginahulat pa kung iban man ang pag-travel sang halin sa Indonesia padulong diri sa pungsod sang Pilipinas tungod sini panibago nga Delta variant. So hopefully mamonitor na sa aton nga kwan nga Department of Health galing kung sa hindi mo gid malikawan na, no. May ara gid kung kaisa malutsan gid bisan ano ka bantay kung isa malutsan gid ang aton nga mga kwandi seaport kag airport. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! So kabay pa nga hindi na maglusot pa diri ang ining Delta variant kada amo ni ang kakulbaan man sa halos tanan kay madasig iniya nga lapta kag madasig iniya saylo-saylo sa mga tao nga may una nga Delta variant. Ayos! Sige. By the way, sa Lunes gali, basi matingala ka mo sa Lunes. Lunes may bag-o nga team song sa Action Night Patrol. Pero may mga gamay kami dili nga adjustment sa programming. Kami man programa sa mga team song bla. May mga pulo problema kami kung kaysa nga ma-encounter. So good sa Lunes ang ining aton nga original nga team song mabag-o na ni sa Lunes. Hindi na ni Crazy Boogie. Basi Boogie na ini. Hindi ni Crazy Boogie kundi Boogie. Oh, Lunes no? Bantayan nyo lang mo sa Lunes ang bag-o nga team song. Si Inday Abili na good doon, no? Katinga, lagi niya pa rin daw, way ka background daw. Kung kabalo ka lang mari, masiling kang nga ahay, kaluluoy. Gamuno gid ang gwapa kung ako mari, si Abilin Asabel Savaliero Agodon Maranyon. Ay, puro ti makalawig ng ngalan, mariba. Ito, hindi ka lively. Sa Lunes, Maria, kay baguhon ko ng akong team song. May gabi dira sa bilog nga pamilya ni Kumari ko, Abilin Zavaliero Agodon Maranyon. Ay, berti. Kaya dira mister, kag sa iya dira kabataan, no? May gabi gid. Hindi nga porsyon sa ato sa nga pagpangalaga ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Isa ka na nasidig kag less caffeine. Ginsibugan sang nagkalain-lain nga sabor, resulta manamit
ang sabor. Ang kinalain pa sang Dr. Alfred's green coffee sa iban nga kafe tungod sa iya sining nutrients amo ini nga hindi katingalahan nga Dr. Alfred's green coffee naghimo ini sang dako nga balita sa ginatawag nga coffee industry. Ang Dr. Alfred's green coffee, coffee reinvented, and coffee for your health. Dr. Alfred's green coffee mabakal sa pinakamalapit nga botika sa inyong mga lugar. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kag ini mga porsyon sa ato sa pamalagad ginadulong man sa inyo sa kaluwan sang Santon Plus Herbal Capsule. May ara ka tumor, may ara ka kanser. Anti-tumor kag anti-cancer niya ang Santon Plus Herbal Capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa siling bahay sa ato mga check na kato siling Patrol 2. Ato siling Crossroad Patrol. May gabi din sa kay Iboni Butcher. Iboni Butcher sang Germany. Chik attendance lang siya. Kag nakashare na si Iboni Butcher sang Germany. Kay Toto Carlo Valderrama. Amon mapisan na nga SK chairman. Bao naga-monitor siya. May gabi din kay Toto Carlo Valderrama. Amon nga SK chairman. Dira sa Barangay Panokoy. Sa mga Valderrama family mayong gabi dira sa inyo sa mga Barayoga family, sa kay Ugok Abapo and family ara gid sila, Sila Rosa family, aga pa urok-urok ito sa aksyon night patrol program. No, salamat gid sa iyo dira nga pagpaurok-urok. Ginatamyaw tala dira si Kagawad Joscoro Silva sa Barangay Zone 5 Morsya. Ginatamyaw kagid ni JP Ahina. Kay Sermon Lopez may gabigid. Sermon Lopez. Kay Materisa Hopilinya. Check attendance lang si Goryo. Ito yung ngalan ni kwanto ni Goryo. Ito ka monitor sa may sa guide among no si Goryo. Sugadong no, Goryo Sugadong. Dira sa Sagay no. Ga monitor gid si Goryo
Sugadong dira sa Sagay. Sige, check tayo ato sa patrol to, ato sa Ikusun Patrol. Sitwasyon sa Bacolod, libot-libot nga aksyon at dinaboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Report. Yari sa aksyon at dinaboso sa report, observation, aksyon natin, may gabi, please come in. Silent night. Oh, ay wala mo Christmas. Ayun, di purma. Sige lang, aban siya. Para na sa mga maninay, kag maninoy ni aksyon natin. Ay, di kay Silent Night, Subo Action Erica, kay ti pila na ni Kadlaw, doon pa sila matantaman Oo. na Silent Night ang palibot ng syudad sang Bacolod. Oo. Kay ti ang iban, temprano, pa nagapauli, especially subong ti alas 10 Action Erica, curfew gani. na. Ang iban, temprano, nagapauli para may energy, para hindi tuyhon, bugta, buwas, aga pa, alas 4, pwede nakagawa mo. Pagkas kapihan, istorya na politika. Amo na da. Amo na lang tirada, subong. Ha? Amo na lang tirada. Yes, of course, Action Eric. Kaya tinaga ilapit na ang aton sining election. Sila na ng kabulan, no? Doon ginahunos na parang inadlaw, Action Eric. Sa mo gainit na. Oo, muna, kita mo nagamatamat na sila. Ligad to ya. Kung amo ni nga mga binulan, ang ginahulata lang, magtamwa na si Lolo Jose Marichan. Gani. Ito yung mga months na mo. Si Laban. September, pagka-October, subong, ito may filing o candidacy na na. Ito amo na sa isa pagid katika, pagid sa piyak ni Jose Marichan. Action Eric. Hasta na sa Mayo 2022 nga election. Di kabay pa nga, sakto lang blado. Kumbaga, sa game of basketball, bilog ang bulak, Action Eric, kung din ipasa, man siyang matagaan sa opportunity, nga maka-score dira abi, kagati, iyatag na kung iyan na, hindi na pag-dumuki da, hindi na pag-dumuga ang kaugalingon mo da. Kay mapilas lang, kagti matuga lang sang ginamo. Kaya mo na pa ba, sila danay, Medyo, hindi ka makambal sa Action Eric, nga layo ko, pero grabe, temprano pa, nagkamatamat na kay ti, para, para malila, early bird catches the early worm. Ala, timpranuhan nyo. Timpranuhan nyo, kaya mga manugpangapi, lain-lain ang, I mean, ang general nga topiko, amo na kung politics, pero lain nga tabo damo daan sa mga political analyst man, mamati lang ang iban may kausa mga ila. Ang lain pa rin kisa Action Eric, kung mga diehard fan yun bala. Oo. Namin para sila yung nilinaway. Wala tayo kabalo ila, sila yung nasuportahan mga kandidato, mga politiko, ito nga, ay, may gabi nagsanay na po. Ito nga ba isay sila yan, si Amoni mas mayo. Perdi ka mo da, kay sila to ya. Kita mo, nagalibot-libot lang sila. Libot-libot. Amo gina. Pero the reaction Eric sa palibot sa syudad sa Bacolod, gabi na, nagalibot-libot, kaya ito na IPM yari, nakadungan sila namon. Nami mani kay hindi lang ma-advantage sa ato ng Action Eric, no, mga pumuluyo abi kay tinlong ato palibot. Sa ila man kay mas mulumag-an ang ila trabaho Action Eric, kay immune naman sila sa pangkolekta sa basura, pero wala sang init bala na kontra pagid sa ila sininga trabaho kay open ni dali ka sila kaya nagakinabit lang ng mga nagakuha sang basura. Kung init pagid, haplo pagid nila ang mga alain nga bao sang basura. Tikis nagalalain sila Action Eric. Pero anyways, ang importante, padayon lang sa pagtrabaho, padayon lang sa aton sininga pagpangabuhi sa matag adlaw. Bangod nga, wala man kita sang we are left with no choice kung mag-Action Eric mo sa nagakabuhi kita, tagaan kita sa oportunidad, dapat pasalamatan ta na lang na. Bisan may mga problema nga along the way, pero hindi na dapat pagpadalma kaya ang balila. Hindi naman ikaw ang galukdos ng kalibutan. Mayara pa mas worse sa imo, dira nga mga experiences. But kung tanawon mo sila, nagabato lang man gyapon. Especially in COVID-19 Action Eric, tanan kita may choice
may choice nga magpate, nga magsuksok ng face mask, ang face shield, kay pabili ng social distancing, kag batinggilan man nga choice, nga hindi kita ya magsuksok ng face mask, tungod nga wala nagapati sa COVID-19. Ilabi pa nga hindi ta na ma-deny action Eric kasi miska ng aton sini nga mga national officials hindi man reliable kay ti duso botong man ang mga ginapalayag, lain man ang palayag to sang sampo sang presidente pagka dugay-dugay bawi o naman sang spokesperson sulit-sulit lang aton sini nga mga trabaho. Importante ikaw mismo, kita mismo sa aton kagalingon, kabalo kita nga sang aton sining insakto man nga buhaton. Direction Eric sa palibot sa syudad sa Bacolod, may mga nagalakat-lakat pa yaw, nagawadang-wadang na sa ang bayo, pero naka-face mask nun sa. Pero tungkol nga nagalabay-labay, lakat-lakat pa di sa malabyan sa karansang patrol sa aton sining kapulisan, madumumoy lang ni karon mukha mga ayos ng pasensya kay ti. Dito naman matinir sa pila ka oras man sa aton sini nga mga police station. Kaya tinanotice Station Eric, bisan kulang yun man ang workforce diri sa BCPO, but ginatinguan man sa aton sini nga kapulisan nga somehow may mas sanyog pa nila ang police visibility patrol, especially sa mga amuni nga inoras. Kung hindi malikawan, may ara iba na action Eric nagapasaway nga bala nga curfew na gani pagpuli na sa inyong balay sa gamoning minimum health standard. So dapat kung kabalo lang tani magpati action Eric ang tanan, mabuin-buinan tani ang obra sa aton sa kapulisan nga imbis nga maglibot-libot lang iban kag mapabili na lang sila sa mga police stations na kinanla damo mo sila sa mga buluhaton so kinanlan pabantayan. Pero tungod nga may mga tig-aman ulo sulit lang ang ilas nga trabaho na dugangan pa kag ikaw man mismo, especially kung may mga nag-intra ka dira sa mga illegal nga buluhaton nagatid-tid kapag wa ara lang man ang kapulisan action Eric no nga magabantay gani kay tiwais manikis ang mga manuhimo sang krimen kay bantayan lang ang buli sang kapulisan. Syempre naplanuhan Manila hindi Manila pagpakita, pero that's why ikaw mismo sa imo kagalingon mangin vigilant ka no sa tanan nga oras kag hindi magpatumbaya lang sala sige pinagusto ka mo dira kay we should accept nga hindi niya action Eric normal sa gihapon ang tanan. Wala pa kita nagbalik sa normal naton nga kinagawian sa normal naton sining anaran nga amo ni oras ya pwede pa kita kalagaw-lagaw. Amo ni oras bag-o pa lang kumbaga nag-start ang kagabihon sa iban. Kaya amo pa lang pagpadulong sa mga club, sa mga balay ilimnan. Galing kaya subong action Eric ginadilian na gid. Kung makapaminsan man tanong, makapungko sa action Eric, makapaminsan o pagid niya matapos man kay do gakapoy mas nagakapoy na action Eric mo especially balang after sa 15 days or 13 days bala may mahulat ka naman kung ano naman ang restriction bag-uho naman mataas sa bala kung manubo sa pangalo-adlaw nga tanan COVID-19 hindi gid action Eric pwede nga hindi pag istoryahan so pero natingala lang pa sige mo sa istorya sa COVID-19 pero may mga pasaway ang action Eric no kag hindi sa gihapon mag-perfect sa mga tao subong man sa aton sining mga officials kasi tawo lang man sila gakasala mo sa action Eric pero hindi gihapon mga perfect on how to deal with this COVID-19 pandemic. Ilabi na nga may mga may mutate ang virus, may mga nagkalain-lain nga variants nga ambot di sila nga buho nga naghinalin. Nagulpi lang na nagtuhaw naman yung mga variants. Yung iban, hindi man sila pahadlok ang aton sa mga health officials, but they are just being honest sa mga posibilidad nga ang mga variants ngayon mas malala, mas makalalaton, kag mas makamamatay pa kang sa original gid nga COVID-19. Kagti, reaction Eric, yado kumbaga kakambal na bala sa question sa mga variants ang aton sining COVID-19 vaccine kay kabalo kita nga ginhimo ang COVID-19 vaccine para sa COVID-19 wala ginhimo para sa COVID-19 Delta variant and wala ginhimo para sa COVID-19 Lambda variant. That's why nga gina-encourage si gyapon sa aton sini nga mga officials nga sige lang bala pabakuna lang hindi nabot sila nga nag-guaranteed kag nga hindi ikaw malasman.
but guaranteed ina nga kung ma-infect ikaw, hindi maglala ang imo sini nga sitwasyon. Kay gani sa liwat, bakuna ini hindi bulong. Okay, sa aton siniwang action, along-halong lang sa tanan nga oras, mo pag-iman, mo paadlaman dapat presence of mind kag initiative, kaya especially sa aton sinisubong nga mga motorista, sa aton sini mga drivers nga nag-drive pa pauli man, o kung diin man sila matag pakadto sa tagsan, o kung mapuli sa tagsan nila ka mga puluyan. Halong-halong lang, hinay-hinay lang, kaya malambot kagid sa imo sini nga destinasyon. Actionary para sa detalye karon sa aton sini nga balita sa angot sa press con, yun natin na naton kainas ang hapon, karon na lang sa pagbalik report naton man diri sa Action Night Patrol. Action Eden Aboso, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Eden Aboso sa sitwasyon sa Bacolod. Balikatan na karon sa Aksyon na Eden Aboso sa iya sila tipon nga mga report durante nga padayon pa ang iya sila nga paglibot-libot. Ang report kinabatian bago lagi ginadulong man sa kalabasan TTX 500 capsule. Sa imo sa pag sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo. Major Wilfredo Binuman Jr. ang mapisa na nga hepe sa area sang Valladolid. Kay Fred Tugap Jr. advance happy birthday lang sa akon nga brother. Kay ka-50 nga birthday Victor Tugap. Was saling kay Fred Tugap Jr. Kay Materesa de Roque na may gabi kay Banjola Mark sa Antipolo City, Alejandro Labrador, kay Narisa Ruiz Ilari, o Luis ka nag-monitor, no? Eric James Hamunong Dilotina, may gabigid, Oman kay Labina Valdez Marivel, kay Juan Miguel Digumon, tamyaw lang si Kokoy Tugap, happy birthday, boss. Christian Carifol Javier Tanatan mayong gabigid ha kay Himela Magalona Borniso mga pamilya dira sa barangay Kabog Magalona kag Barniso family kay Spark Pax Mike mayong gabigid kay Madam Pretty Mahilom kag kay Toto John Mahilom kay Police Major Leo Estopa no kag sa mga kapulisan dira sa station number 6 mayong gabigid kay Nimincia Roques dala sa Tangub, John Noblesa, Jeff Magtobo Hamantok dala sa Cadiz City, kay Karim Valderrama da may gabi kay Juan Miguel Digomon to Eric nalipat ko kay to art nga art ang nasulat
ko nga ngalan sinsya lang balaan mo 7 years old pa lang ko. Gali ka. Toto Juan Miguel Digumon. Sige. Kay Easy Fratiz. Para siya sa Makati. Pamilya Blancada. Ginatamyaw lang. No? Sige. Ari na si Action Roger Goteb. Line number 2. Siya sa ring report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action Roger Goteb. Line number 2 sa report. Jeremy Gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa aton mga ka-aksyon sa aton sining mga balita. Action Eric, dari sa bahin sang siyudad sang Cadiz, kag Subugman, Norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Jer, Right? si Major Leo Istopa, hepe sa station number 6, ga-monitor gid sa ato, no? Wow! Si Police Major Leo Estupa. Oo, sa station 6, Oo, si Kaldani, Migo Tani. Oo, kag si Kuya Maki Araman nga monitor. Oh, wow! Kuya Maki da may gabi gid. Oo, si Mayong Gabi kag good evening. Oo. Ayo di purma! Aras sila. Why the go ulan? Subong way go ulan da? Ate, ay akselerek ada medyo subong di panahon di. Okay, akselerek ka. Oo. Kondisyon ang panahon. Very good. Maamo man sa aton man di subong nga nabatsagan nga daw kondisyon man. Baw. Amo na bang tirada. Do bag og na sa lakyan mo to kay nakita ko ano to? Kanto. Ano Di to? mo to kaya daw medyo may promo abi. Kaya mo na ngayon ko basi ko masarangan ba. Kanta ilista unit ba? Tara, amo na to. Amo na to sa. Ay ba, may gumamadala. Awa. Ay pa, yun pa, ano pa pa-approve pa, no? Tiara na to, do ginahugas-hugasan mo na to kina. Kita ko. Ginahugas-hugas. Oo, hugas-hugasan mo na to napaliguan mo na to kina. Kung gwapo sa lakyan niya ba? Parang, kaya ko kunuha yung COVID. Kung matapos na yung kabla, makwata ng herd immunity. Oo. Sigurado, gini, pagka Disyembre, Baw. yung sa problema, tabla magpangarga sa mga kayuhan ta. Ayo di purma! Bote na yan. Tinaya sigurado na nga kargahan mo na. Bisan, isa pa ka tinulada. Guro kaya na sa imong Kia na. Ate, Oo. ito yung bigat to nga, ang Ngagaw. ako. Ngagaw ka gid. Ako refrigerator, Jesus na problema. Muna ano, di ba? Ngagaw ka gid sa Disyembre ha. Panigana sa Disyembre ha. Tingnan ka ba siyang viewers, mga November ko, no? Basi ko malambot na ang kan. Sabay pa. Ate mo na siya rin ko, basi blakon mga long matuon man blaw. Oh, at least may kargahan ka na. Tili ko preparahan rin para may kartahan ta. Mo gid. Si Kap Madeline niraan, tayo sa sako, ginaya sa luwag sako mo. At least kayo muna daw milikabter na. Bisan duwa pa na katinulada. Garo kaya yun. Kaya ako gano'n kailangan always prepared and be prepared. Oo, natural. Kaya wala nga si Toto Jimmy Lima lang ko nga ano, si Pilato ka tuwing nga na ko na makuha man. So, sa mga ano gana, tawag siya gana, ining MSS, ano na? MSA, Ga-dreaming ka. Sige na ka. Mo gina. Una ito daw, para lang ako na, isa pa, may na makakuha sa balita, ang pagpundo na to, nakabalikin man siya nga, pagpanahog na si Action Roger, Oo. medyo malaman sa kawag-wala nga personalidad, nga
Ay, di mo basta-basta ni. Ga level up amo ni nga ga atake ang COVID pero ga level up kaya sa pangabuhi mo no. Abo, gulo ko naman yung ang tubod mo man. Gani. So ka ngayad gisi mo sa slacker mo Sabi barko. na, sabi na Migo tadi sa pwede sudah sa Sagayo. Curfew eh. Police Lieutenant Colonel Albert C. Sirti. Kamu lang okay gini ya. Ini wagas na. Now, the time, an exact time to Silingko level up. Ayo dipurma. It's time to level up Grade agad man. kita sila nag-upgrade. Yes. Pero mga tiga katabo man nga bisan pa sa tunga sang COVID-19. Pero makasiling kita nga wala kita gyapon ya pagpabaye sa aton man nga amay sa kaitasan. Please always provide, protect, and always nga ara gid sa aton nga sa aton gid mitupad bla Yan. at our side. Sige. So, muna yung aton madulong report. Hoy. Oh. Ito. Sige, lingaw mo lang ko. Amo itong report mo. Karon ni pabalik ko rin si mo sa lakyan. Karon sa grahe mo karon. Sige. So, balita sa Nerek na rin sa Norte Gamatya Provincia sa Negros sa mga Pinao. Gid-gid ni sa basta-basta sa Nerek. Ano na sa? Mga picture ka nga I-check ka rin mo signal kaya nagadula-dula ka oh. Lalo nga dudula nga kamaskog bro. Ara na ka. Parte kayo mula sa nare-karili nga amak mo, agi karong dahom ng migo tadi sa lala tadi sa may barangay naga ni si Toto Calvin Villanueva nga kasakaan siya kaso ni sa duwagi ng mga kaso kaga subong ka problema isang sundari pangita man sang inupiansay. Matapos nga may nakita siya nga hubog nga nagagdalan nga gipicturan niya pagkatapos mo ginpost sa Facebook karon kay nakita man sa mga kabataan nga daan, mga tuod nga ila tatay ito, nga pahubog-hubog man, pero sila yan nakapaningwa man nga maka-eskwela, at pagkakita nila nga muna ang natabo, aksos, nga nakita nila sa Facebook na publas sa kamaturan nila sining amay, kagin video-video, kagin picturean, kagin po sa Facebook, nag-file sila yung kaso. That's why nga ang kaso aksyoneric nga karolan ko na kasalapo sila mo inibilang Republic Act 9995 Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. So, particularly ni kabudlay katama ni ko na mo ning kaso man mo nga matubang kag ang violation sa Republic Act 1075 ining Cybercrime Prevention Act of 2012. Mo ni mga kaso ginatubag yung sinerik matapos nga nagpasaka sa kaso ang kabataan. Kag pamilya sa tumahubog nga iya siniging picturean kagin po sa Facebook kasi mo ka pinasahi bantuon iti aras dalan gagda mo. O ba? Sa mo to ka gin picturean pagkatapos na gin-post, nag-hatagid sang huol sa kabuhi ni Calvin Villanueva. Nahulugan sa warrant of arrest nga nakatek sa July 5, 2021 ni Honorable Judge Guido Lenemenia sa RTC Branch 60 kag ang iya sining piyansa ginapangita subong 170,000 para sa Republic Act 10175 sa siring ang Cybercrime Prevention Act of 2012, 100,000. Ang iya naman nga pag-picture to, nga gin-post niya, ang pag-picture niya, 70,000 man ang palangitaw ng sinerek. Okay lang talaga kung gin-video, gin-picturean,
galing kay gin-post sa social media kamutong nakahatag sang kahuyanan man sa pamilya. That is why nga gin-file ang kaso bawa who all gin-actionary kutoon ang natabo ngayon eh. Sus. So, panahin siya ka detenado sa bahin sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Mga siling ko nga pagid mga lesson gini sa mga mahilig diba, magkuha picture ba ang isa ng libawa sinadya-sadya na ba dahil kuha picture sa i-post mo sa Facebook Oo. kagwasi bala ko na mag-akusar ba mag-file sa kaso so swerte kabugak kilis katama ang iya sininga penalidad action erect nga cybercrime law wag na sa atong sinidugang nga balita action erect kay ina lang sa mga laon na ibigyan tak na may ginakop katapos sa kaposisan sunod sa kali nga tugan sang warrant of arrest sa kaso nga prostrated murder. Ini ginakop sa may sitio Gumamela sa barangay Vito, Siyudad sang Sagay ang suspect o subject sa sining pag-serve sang warrant of arrest. Amo si Raimundo Piahi Emil Gar alias Katso 44 anyos sa edad kagini residente man sang amo nga lugar. Ang report na pahayag nga gin-operate ini sa kapulisan pinagiman sa pagmumuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Ang Chief of Police ng Sagay City PNP upod man ang Guardia Section kay Jess Arnado kon Police Staff Sergeant Jess Arnado kag ang Police Non-Commission Municipal Police Non-Commission Officer sa Warrant sa Buena Section kag Police Staff Sergeant PJ Villanueva upod man ang mga interoperative ang ila sinipagulungan din ang lugar kag in-serve ang warrant of arrest nga may criminal case number 2525-S sa kaso nga prostrated murder nga ginisyo sa RTC. Okay. Utod si Action Roger Gutib, no? Balikan sa siya sining signal sa sinimat niyo, no? Siya muna nga base maka-oras ka Action Roger mo sining signal, no? Kaya nga off and on ang imo sining signal, no? Kay manong Ramon kag manang diletaton dira may gabigid kay Maninoy Remo kag Maninoy Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi sa may Garden View sa division sa Barangay Tangob, naga-monitor sila si Manong si Manang Erlinda Berdifrado kag si Manong Mario Berdifrado and family sa Florenceville ga-monitor man sa ato, no? Si Kuya Maki Kayong mayong gabigid dira kag sa SK chairman sa Barangay 33 si Noel Jan Digumon tamiaw kag ni Toto Juan Miguel Digumon. Benji Locsin amon isa sa mga mapisa nga barangay Tanaw dira ga monitor gid si Toto Benji Locsin, no? Balikan ta si Action Roger Gutib sa iya sini nga signal dugay, no? May gabi man dira sa kay Eli Austria ginatamiaw dira taga barangay Mandaragan si Pedro Austria Jr. and family Austria family dira sa barangay Biasong, Ahoy, Iloilo, halin kay Eli Astorias ang panamyo. Kay Axel si Up, ga-monitor dira pamilya Payas sa barangay Estefanaya, no? Ari gid siya ga-monitor man, no? Si Bing Manoho dira sa Gardenville, mayong gabigid. Kay Luisa Bianan Kaunga, mayong gabigid dira kag mayo lang nga pag paurok-urok pamati kay kuandira Roel Sason, no? Roel Sason mayong gabi gidira sa imo kag mayo lang nga pag paurok-urok, no? Sa kay Roel Sason. Kay Allen Marlingko ara man si si Allen Marlingko, no? Ga paurok-urok man siya pamati sa Action Night Patrol, no? Action Roger, please come back. Yes, Actionary mo ni ang inisa na persona Actionary kaya nadakpan sa mga katapos sa kapulisan sunod sang Sagay nga si Raimundo Piahi Emilgar 44 anyos ka may kaso nga prostrated murder. Ang iya ni kaso mo dugay-dugay na ini Actionary kay man inisyo pa inisang
Judge o kumpirmado ini siyang judge ang unang nag-retired na bala si Honorable Judge Renato Dimonias. Ang Santo Executive Judge ang RTC Branch 60 abi mo nakapit sa ini 2001 Butsilingon Marso kung May 2001 May 23, 2001 Butsilingon 20 anyos na nga ini nga kaso sunir kipanaguan sini nga persona. So 200,000 ang iya sini nga piyansa para makangkon sa temporary kailuayan kag sa karon ini siya ang yara sa kustodiya sa Sagay City PNP Custodial Facility Action Ereka. So far ate daw medyo amo ni ang aton madulong nga report kag matutawhay man ang aton sini karon nga area ang tulad nga kabay pa nga mangintayo yon ang sinerek kag parayon man ang vaccination rollout rin sa bahin sa syudad sa syudad sa Sagay. Ang COVID-19 nagnubo-nubo naman ang sinerek ang kaso sa syudad sa syudad man sa Sagay Action Ereka. Ang mga balita nga aton sinigit tutukan gikan diri sa norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Tama yung tala sige po na si Cap Madeline Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz Tuto Joel na ibasang ko nagatamyaw man tada kay friend na to na Judy Delmo sa kay Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong. Toto Aldic po hinulan sa aton sila pamati man po kay mami niya Councilor Bambo po hinulan kaga gapamati man sa aton aksionerek si Migog Bin Javier uman sa kay Fiscal Benjamin Maido sa siyudad sa Victorias kaga Ma'am Lini Ann Maido among din nga parol and provision officer sa siyudad sa Cadiz. Pamati man subong si Miguelando Macruyas power drive po siya kay Toto Jules Ributon karon nga gabi Action Ereka. Wala nga tumadalo nga balita, informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid aksyon na Roger Gotib live report gikan sa Maynor Negros. Ang report na aksyon Roger Gotib giradulong sa iyo sa kalawan sang MyTC. Ang alkalan nga vitamin C katudlo magbalanse kag mapabakaw sa to nga immune system. MyTC makabulster nga infeksyon ubo sipon trangkaso TB pneumonia kag iban pa nga mga balatian. Para sa maayong operasyon tumarta MyTC, parisi sa Santon Plus Herbal Capsule Campion Gid nga kombinasyon. Ang report man ni Aksyon Roger Gotib giradulong sa kalawan sang Santon Plus Coffee Mix, swabe nga aroma, swabe ang tiplada, swabe ang sabor, makabulig parubo sa inyo kolesterol. Mo ini ang sekreto sa Santon Plus Coffee Mix. Himo ini sa balunggay, soya kag santons. Dako ang mabuli sa parubo sang bad cholesterol, bangos ang protein nga nagaupod sa kada timpla mo sa Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. May gabi din kay Elmer Piloriana. Elmer Piloriana sa Sipalay. Sa kay Maylin Seriaco Toricarion. Dira sa barangay Damgo, Banwasang Ibi, Magalona. Maninoy maay ka maninay sa reservasyon nila. May gabigay sila Carlota. Kay Mr. and Mrs. Lowy Di Paula and family. Pag sa mga Dongganon boys, kapa urok-urok. Balik kita when we come back. Balik ka report na Aksyon de Moso pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. This new sponsorship is brought to you by Cobra Energy Drink. Angat! Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat.
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ano ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao,
Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa talagat mga pindirasa kay Lorna Diligencia, sa kay Rosalita Valencia, si kay Mr. B-Boy Villasorda, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Uligo, pamilya ko sa barangay Pandanon DSB, panami aling kay Jinky Jalagdon sang USA. Sa kay Zyrex Liner, pamilya ko lang pamilya Sagwid, pamilya Sagid, kag pamilya Puentes, kag pamilya Alayon sa Ilog. Aling kay Zyrex Liner. Balikan ta si Aksyon Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Aksyon na din sa balik report. Tapos come back. Aksyon na din. Okay. Why si Aksyon Eden Aboso? Check tang sining linya sa atong sining pag pangalagat. Aksyon na din. Please come back. Then? May makatambong sa Hulyo 19 na Comelec hearing ang publiko ang naman sa application for registration sa masobran 9,000 sa mga aplikante diri sa siyudad sa Bacolod. Ilabi na ang pagtalakay sa oposisyon. Naging-file batok sa registration ni Anay Congressman Algie Benitez sa 220 kay iban pa. Secretary ni Marcos Baflor, lead counsel sa tatlo katag reklamo nga mosanday Hector Yula, Doro Calcio na abaw nga ila ginapamatukan ang registration ni Benitez pagtugtog karon hindi ini residente sa syudad. Dugang pa may mga ebidensya sila ang ginakip sa ilang mga affidavit nga nagapamatuod na wala nag-cycle sa domicile ining si Benitez. Palayag ni Baflor ang tatlo katag reklamo ang lunsay gabahin sa Grupo Progreso apang sunod ila wala sila gin-influensyahan sa mga leader sa mga grupo nga mag-file sa oposisyon. Ginbulgar man ni Baflor nga wala labot sa tatlo, may pilaman sa mga local leaders ng kada barangay kabahin man sa GP ang nag-file sa oposisyon sa 220 sa iban pa. Kasi aligar hindi nila kilala sa hindi residente sa ila sininga lugar. Madunduman, Abril 22 ang nagpa-register sa Benitez sa siyudad sa Bacolod. Kag Hulyo 13 ang nag-file sa oposisyon sa tatlo ka mga tag-reklamo. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita unang sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat kid Aksyon Eden. May gabi dira sa kay good morning dira kay Vanessa Mayo sa Minnesota. Ara pa si Vanessa Mayo sa Minnesota. Gagalito sa ila, no? Sige. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining amanon Aksyon Night Patrol Program Miyerkules edisyon. Bagat ako pinitiporaryo balik ini sa Webes. Buwas. Aton sa nga mapatrola unit reporters in action nga napalagad karong gabi sa kay Aksyon Roger Gutiv, Aksyon Eden Aboso, of course, Aksyon Papang Nixon Taho, mga tukumiluto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action Day Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Olivero Pazon, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, back to back. Security Guard Rene Cordobas ang sa Station Manager. Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong, inyong alagad ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling. Adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.